sa presyo sang balaklon. Sa balita sa sports, NBA legend Dikembe Mutombo padayon ng ginabulong bangod sang brain tumor. Balita entertainment, concert sa Pilipinas ni Avril Lavigne liwat gin kanselar. Samtang sa balita espesyal, ato naman pag-istoryahan ng makinalain sang Pinoy sa mga Americans. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Lunes, Oktubre 17, 2022. Ang inyong news team. Aksyon Dorel Cabat. Kagaksyon Boy Duran. Sa balita sa lakat sang panahon. Ang southwesterly surface wind flow ang nag-apekto karon sa southern Luzon kag Visayas. Samtang ang anay bagyo nga si Neneng ang nakagwa na sa pungsod kagaron yara na sa 430 kilometros na katundan sa extreme northern Luzon. May dala ini nga kabasgun sang hangin nga 120 kilometros per ora kapag madlos nga tubtub sa 150 kilometros per ora. Nagahulag ini pa nakatundan sa kadasigon nga 20 kilometros per ora. Ang Western Visayas kalakip ng Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod padayon nga maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan bangod sang southwesterly surface wind flow. Kasarangan tubtub mabaskog nga huyop sang hangin gikan na magat na nakatundan ang mabatyagan sa isla sang Negros. Ang baybayon mangin kasarangan tubtub mabaskog ang pagdapya sang balod. Samtang ang adlaw na butlak las 5:37 kaina magatunod naman las 5:30 karon sa hapon. Ang temperatura yara sa 26 degrees Celsius tubtub sa 31 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. This Assembly. Yes, good morning na liwat mga ka-aksyon and welcome diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Sa mga ka-aksyon naton dira aga pa medyo matulutugnaw ang panahon Aksyon Doors, no? Yes, kay ga inulan. Aga daw hindi gin maayo ang chimpo. Kabay patani nga mag-ayo ng chimpo bala kay ti maskara. One hindi week na sa lang aton daan, mo. Action Boy ang nabili. 1 week na lang, no? Natapos na ang ang celebration sa mascara. Kagabi nakita ko sa mga post bala ni Action Alvin, kaya daw naglibot sa kagabi, tapos bala sang kwan, tapos ang harana, tapos pang harana ni Action Alvin, naglibot siya. Balo ka kung Domingo, may gapangharana na si Action Alvin mo. True. No? Dapat siya ginaharana. Oo, tinaglibot sa kapo kagabi, kita mo ay ang kwan gidya, way tawo. Siyempre, sino man bihala ka lumbayag kaya nga perteng inulan. Yung man umuyo nga, guro ka magtulog sa inyo nga balay. Actually, ako gani may schedule mo ko tani kagabi nga malakat. Di pag inulan, kundi pay mo yung banga. Yan eh. Ano kapaday mo yaman? Budlay nga daan sumong sa mga trangkaso nga daan, no? Correct. So, halong-halong lang mga ka-aksyon, asa sining medyo maulano naton nga panahon karon, ha? Oo. Pero hindi man ta magkalipat nga mag-support lokal. Especially Yes. sa aton yung mga business, bala sa Oo. Action Boy, owners. Mhm. Nga may dadaan iba nagkuha pa ya tag-apat kaya Lima. Tag-lima pag Tag yung lima. bloke. Teka da bloke, tag 25,000? 25,000. 125,000 na. Imagine, nabawi na naihan. Tapos, may mga kita ko to, may mga customer na tag 3 bilog, 4 lang bilog, 5. Ay, sala. Gabinta ko sa gabi, tag 2,000 lang. Paano mo nang bawi man? Inabinta pa na, pa gross income pa na. Hindi pa na yan net. Hindi pa na yan net. Hindi pa na net. Uy, Oh. inano pa na sa bayad sa bantay mo da. Oh. Hindi mo pa da nga gin kapital. Agoy. Masakit. Sige lang. Si Lester Ray Benitez, ara gyapon Action Doors kapag hagad sa panyaga niya. Lunch time na, kaunta. Karon lang apas lang kami dan tapos newscast. Lat-latan niyo lang kami. Diba si Kunwainas la, kung mata... Wala ton taga nila. Tunta nila. Oo. Sige, kumusta na? Minuto na lang oh. Kumusta na kay Ayes kag kay Kuana, kag kay Aya Fire. Sige. Kay Homa Lumenda, good morning Maliwat. Dennis Nuestro sa Woodfire, Bacolod. Si Ma'am Vanessa Mayor still watching. Kag si Miss Jinky de Alagdon sa Phoenix, Arizona. Yes. Miss Georgia Gargasiran with puto and cheese. Coffee with puto and cheese. Ay, very good. Cheese Escudero. Cheese gid nga si HIZ mo, no? Good morning man kay Sir Neil Abordahe. Yes, good morning sa imo, bro. Sige, standby na sa aton mga balita lokal. Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, 10 minutos sa nagaligad sa tak na ang alas 7.
Sa detalye na sang mga balita lokal, nagalaom si Governor Bong Lacson nga maramo pa sa mga rebelde ang magabalik sa sabak sang gobyerno bangod sa ginahatag nga cash kag educational assistance sa idalom sang Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Suno kay Lacson nangin madinalago ng mga programa kag manamo na sa manabuligan nga anay miyembro sang New People's Army. Sa turnover ceremony sa naligan ni September 27, may 25 ka mga anay NPA nga mga rebelde sa siyudad sang Himamaylan ang nagbaton sang 200,000 pesos nga financial kag educational assistance halin sa lokal nga gobyerno sang Himamaylan paagi sa LCAC. 15 sa may nagbaton sang tag 10,000 pesos kada isa kag ang napulo kay iban nagbaton sang tag 5,000. Sa engkwentro nga nagluntad sa Barangay Carabalan sa Himamaylan sa naligan nga semana, masobra sa 18,000 ka mga individual ang naapektuhan. May mga affected families man sa Barangay 3 kag Barangay Kabadyangan. Nagapangabay ang lokal nga panguluhan sang siyudad sang Himamaylan sa mga residente sang lugar sa di nagluntad ang engkwentro nga magpangamuyo para maangkon ang paghidait sa ilang komunidad. Ini kasunod nga amat-amat na nga nagabalik sa ilang mga puluyan ang pila ka mga evacuees base man sa gindesisyon sang local government unit kag Philippine Army sa ginpatigan nga command conference. Suno kaya Mayor Raymond Tongson ang mga evacuees sa Don Florencio Villafranca National High School kag Manuel Yulo Elementary School ang ginpapuli na. Dugang pa ang duha ka mga eskwelahan man ang prepara naman para sa pagbalik sang klase. Nagapasalamat man si Tongson sa mga nagpalambot sang bulig kag suporta sa lokal nga gobyerno sang Himamaylan kag sa mga evacuees nga apektado sang masobra isa ka semana nga engkwentro. Samtang nagalaom naman si Commission on Higher Education Region 6 Regional Director Raul Alvarez nga makakuha na sang sufisyente nga pondo ang CHED sa masunod nga tuig agon mapadayon na ang paghatag sang scholarship sa mga kwalipikado nga mga estudyante. Sa interview sa Kapihan sa Aksyon, ginpahag ni Alvarez nga bangod sa pandemya nga dala sang COVID-19, apektado ang pondo sa pila ka mga ahensya sang gobyerno kalakip na ang sa CHED. Ginklaro naman ni Alvarez nga mga scholars nga mga second year college na ang padayon gyapon nga suportahan sang CHED samtang wala naman sila temporaryo anay nagabaton sa mga first year college students nga mga scholars. Suno pa kay Alvarez ginaklaro niya nga may pondo nga ginalokar ang gobyerno para sa CHED apang wala diri nalakip ang para kundi na makaigo para maghatag sang scholarship. Wala man siyang complaints, no? Ang aton ginakuan gyud ya, continue nga gina-monitor ang Ginpahayag ni Commission on Higher Education o CHED Region 6 Regional Director Raul Alvarez nga wala sila sa may nabaton nga report nga may college students sa Western Visayas nga nagpositibo sa COVID-19 kasunod sa 2 ka bulan na halin sa ginbuksan ng face-to-face classes. Sa interview sa Kapihan sa Aksyon, ginpahayag ni Alvarez nga 87% o 9 out of 10 sa mga college students sa Region 6 ang bakunado samtang 93% naman sa mga faculty and staff ang bakunado naman. Ginklaro man ni Alvarez nga wala sang diskriminasyon sa mga estudyante nga wala pa sang bakuna, kagin pahayag nga pwede ang maini nga makatambong sa face-to-face classes anuman ang status ng ila vaccination. Nagpanugya naman si Alvarez nga padayon sundo ng public minimum health nga ginapatuman sa Department of Health angot sa COVID-19. Wala man siyang complaints, no? Ang aton ginakuan gyud ya, continue nga gina-monitor ang vaccination rate, no? And I'm happy nga isa tayo sa pinakataas nga region, no? Sa last time naton, last count a week ago daw yata sa 87 eh. Kabahin sa pagpahayag ni CHED Region 6 Regional Director Raul Alvarez. Sa iban pa naton nga balita lokal, 3 ka mga miyembro sang Sangguniang Panlunsod sa Bacolod ang napilian nga mangin kabahin sang P4 Selection Committee. Ginominate ni Councilor Celia Flores and the Councilors Al Victor Espino, chairs ng Committee on Laws and Ordinances, Councilor Jude Tadeo Saison, chairs ng Committee on Finance and Appropriation, kag Councilor Vladimir Gonzalez, chairs ng Committee on Ways and Means. Base sa impormasyon, may ginpapanaog si Mayor Albi Benitez ng Executive Order No. 41 nga nagamando sa pag-convene sa Bacolod City Public-Private Partnership for the People Selection Committee. Ini nga komitiba ang manguna sa magpili kung kay sino i-award ang mga P4 projects sa siyudad sa Bacolod. Una na nga nagpadala si Benitez ang komunikasyon sa SP nga nag-nominate kay Councilor Simple Distrito, Claudio Jesus Pontevalla kag Jason Villarosa nga mangin miyembro sa komitiba. Inibilang pagsunod man sa Section 13 kag Section 21 sa City Ordinance No. 854 Series of 2018. Nominate
3 chairpersons of 3 committees of the chair, which is the chairperson of the committee on appropriations, the chairperson of the committee of on ways and means, and because this also concerns contracts. Ang pag-nominate ni Councilor Celia Flor sa mga katapos ang P4 Selection Committee. Nagpasar sang resolusyon ang sangguniang panlunsod sa Bacolod nga nagapangabay sa Department of Budget and Management kay release ang 20 milyones pesos nga local government support fund financial assistance to local government units. Ini kasunod sang sulat na ginpadala ni Mayor Albi Benitez sa konseho para sa amo nga pangabay. Base sa komunikasyon sang alkalde, ang 20 milyones pesos ang para sa construction, improvement kag rehabilitation sang tourism lights sa mga nagkalain-lain nga dalan sa syudad. Nalakip man sa amo nga pondo ang pagpasemento sang access roads halin sa Old Airport Runway, pakadto naman sa dalan St. Vincent Subdivision tubtub sa Palmas del Mar Subdivision. Nangin madinalago naman ang Bailes de Luces sang Banwa sang Las Tiliana sa 2022 Gwangju Chungjiang Festival of Recollection nga ginhiwat dito sa South Korea. Sunod kay Mayor Romaila Nicor Manglimutan, sa 46 ka mga grupo nga nagpartisipar, ang Bailes de Luces ang inkilala bilang Best Foreign Performer Excellence Award. Pahayag ni Manglimutan, nalipay kag nalingaw gid ang mga opisyal sa South Korea sa matahom nga presentation sa mga dancers gikan sa La Castellana. Dugang pa ni Manglimutan, wala labot sa paindis-indis nga gipatagan sa Sabado, Oktubre 15, nag-performance sila sa float parade sa Oktubre 13 kag 14. Ginpahayag man sa alkalde nga nagpabutyag ang pila ka mga opisyal sa South Korea nga luyag nila makikangot sa La Castellana agud mapasanyog ang ilang nga kultura, festival kag agrikultura. Actually kasadya kayang amon nga abot di halin ng 13 po din nag-present pag kami wala labot sa competition kag ang iya nga ano sa ako nga wala labot sa festival labot sa niya gitna mapa-create sang namin nga relasyon maka-exchange ideas with regards sa festival at agriculture daw kamo nang iyang kwan kay Gwangju is a metropolitan city pero 5 district na siya. Ang kabayan sa pahayag ni Mayor Romaila Nicor Manglimutan. Nakasulod ang inasal nga manok sa Pilipinas sa best dishes sa kalibutan base man sa International Food Database nga Taste Atlas. Sa 50 kasahis ang pagluto sang manok nga nakasulod sa listahan sang Taste Atlas para sa bulan sa Oktubre, ikalima ang inasal nga manok sang Bacolod nga nakakuha sang score nga 4.6 audience ratings nga nangin basehan sang Taste Atlas sa pag-rank sa mga putake. Samtang nanguna naman ang Polo La Abrasa sang Peru, sunod ang butter chicken kag tikka sang India kag ang jujik kebab sang Iran. Nalabawan sang chicken dinasal ang sang Bacolod, ay ban pang makilala nga global nga pagkaon nga manok ang isang tandoori chicken sang India, kung pao chicken kag orange chicken sang China, buffalo wings sang USA, torikatsu sang Japan kag dak galbi sang Korea. Ang isa nga manok ang ginlaragoy man sang Taste Atlas bilang isa ka unique Filipino grilled chicken dish kag signature dish sang bilog nga Visayas region. Ang Taste Atlas ang isa ka online travel guide nga nagakuha sang recipes, reviews kag articles angot sa pagkaon sa nagkalain-lain nga pungsod. Action Radio Philippine Standard Time, 7:18. Nagadako nga utang sang Pilipinas, ginakabalakan ni Senator Pimentel. Samtang bata ni Justice Secretary Rimulya nga nadakpan sa bypass operation, hindi pagpaidalom sa drug test. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton mga ka-aksyon para sa complete management. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life.
Champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na. Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, illegal. Okay, morning naliwat dira sa aton nga mga ka-aksyon bala sa nga naga-monitor iya sa Facebook, no? Si Kagawad Imbong Jocampo, ara na dira sa kapihan ni Chona, sila ni Kap Vito. Morning dira sa inyo Kap Vito gahaton kag Kagawad Imbong Jocampo sa Barangay Maaw. Si Kagawad Tabada Pilieho maayong agaman. Dira sa kay Emmy Esmeralda Dulido watching from Hong Kong. Maing aga, no? Sa imo dira sa Hong Kong, how are you there, no? Jocelyn Song Comedia, yada, morning man. Kag kay Inday Blaza, no? Kay Teresa Linakayaw, mare, morning dira sa imo, sa Bago City. Good morning man, kay Rochelle Evangelista. Nya, matapos lang ang maskara, wala gid kami nakasuroy-suroy, kay alaw gid budget. Ay, Rochelle, balo ka. Suroy-suroy kam lang, hindi mo nakilala ng budget mo, suroy-suroy kam lang niya. Di ba? No? Sendors, ang yung friend mo di ba, si Rochelle Evangelista. Niya, wala, niya matapos lang ang maskara, wala gid kami ka nakasuroy-suroy, kay alaw gid budget. May nakilala ng budget, magsuroy-suroy ka. Correct. Suroy-suroy kam lang. Lagaw ka lang, wala man bayad magsulod sa mga festival sites. May siling tanga, basi makuan siya guro, man malaklon, mainom, ano man. Oo, ba siguro namin yung Amo na guro namin mo, yaw kung suroy-suroy lang, way na problema. Way kinalan budget. Mga concert daw, wala man bayan. Oo, ako gani ka suroy-suroy lang ko da. Kita mo na iban ka. Sa una, sa una may ari pa na di sa una, sa kuano, sa Lacson lang, maskarang kuan lang, electric mascara. Hindi pungko ka be, ara ka da sa isa ka kiosko, shot ka da be. Tanaw lang mga tao, kay galabay sa muna, pagkadto sa norte. Hasta na sa may Ramos mo. Gidugara naman siya, balik naman siya. Balik lang. Balik naman siya. Balik lang. Balik lang saya. Sabad. Kagi ko na grabe, ginadaan ng ano. Actually, hindi ko ba siling ko hindi ko ba hilig maglagaw. Galing kay Mera, kablakis ang friend mo nga makadto, pwede updan mo ka man na. Updan mo, sus, ginlakat na mo niya halin SM Paramos. Pwede ka kapot. Malapit man layo pala. So, wala ka nanad sa laktan na. Iya, wala ka nanad sa laktan. Sarap. Wala ka participate sa, ano gani? Alay lakad. Wag, intra ka ba sa alay lakad? So, unang ka pala alay lakad, ginasakon. Siyempre, may grades. May hindi, way pa yan ang, kuya ng ubra na kuya. Kaya intra ko na permi sa alay lakad ya. O, permi lang ko yung galakat sa una ya. Sa bago sa una, permi ko galay lakad. Wow. Nga gindula na lang alay lakad daw. Ambot Kaya gaalay, guro ila tuhod. Bas. Sala ka po. Alay lakad, alay tuhod. Pero kanami sa tublang nga programang alay lakad. Kaya ginawa tipon sa itong kapundo, para to sa I think sa mga kwan. Depende kung anong ang beneficiaryo nyo. No? Galain-lain man kada tuig. Sige. Solama Barnachas,
Sawadika. Kanami na kuno sang weather sa Thailand. 22 Very degrees good. Celsius. Kay Weng Skilly Morales, day Weng, morning dira sa inyo, ni Abby, Nat ni August. Si Remia Garcia, isang barangay Panuco still with us. Kay si Dennis Richard Tiboroba. Good. Ay, standby na. Standby na ba? Wait pa. Wala pa, isa na lang ko, no? Si MJ Season, morning na sa imo, Michael June Season. Yeah. Robelyn Abrenica, good morning man. Sige, standby na sa aton mga balita national. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya pinagaman-amat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:29. Sa detalye na sa ato nga panguna nga mga balita nasyonal, nagakabalaka si Senador Coco Pimentel sa nagasaka nga debt servicing cost o kunang utang sang Pilipinas nga nagadako lamang nga nagadako samtang nagadugay bangod sa nga wala mabayaran sang gobyerno. Sumuman ang budget reserve o kunang pondo nga ginpainagod mabayaran ng utang sa Pilipinas nga naglambot na sa masobra 13 trilyones pesos base man sa record sa Agosto 2022. Suno kay Pimentel sa 5.26 trilyones pesos nga proposed national budget sa 2023 sang Marcos administration. Ini ang may interest kay ibang mga service cost base man sa financial arrangement nga magalambot sa 1.6 trilyones pesos. Ini ang mas mataas ang 18.65% nga debt service cost kung ikumpara sa 2022.
Ang ining kantidad ay equivalent sa 6.85% sa gross domestic product sa Pilipinas. Bangod sini 1.6 trilyones pesos ang kinahanglan nga pagtrabahuan sang Pinoy kag utangon liwat para lamang mabayaran ang daan nga utang. Sa record, si dalom sa administrasyon ni Anay Presidente Noynoy Aquino, 1.37 trilyones pesos lamang ang nadugang nga utang sa Pilipinas, bangod dako nga porsyento diri ang ginbayaran na sa among administrasyon. Samtang si dalom naman sa administrasyon ni Anay Presidente Rodrigo Duterte, naglambot sa 12.79 trilyones pesos ang utang sang pungsod. Ginpahayag sa isa ka senador nga ang kada Pinoy ang may utang na nga masobra 119,000 pesos bangod sa padayon nga pagdako sang utang sang Pilipinas. Suno kay Senator Coco Pimentel sang Agosto naglambot na sa 13.21 trilyones pesos ang utang sang Pilipinas kag mahimo ini maglambot sa 14.63 trilyones pesos sa katapusan sang tuig 2023. Ginpahayag man ni Pimentel nga dugang pagid nga penitensya sa mga Pinoy bawod mahimo isini direkta nga mapektuhan ang social kag health services. Dugang pa ni Pimentel dapat nga mas mangin bukas sa mga government-owned and controlled corporations sa ilang nga corporate operating budgets kag ilang mga ginautang. Nagahingyo man ang senador sa publiko nga magbulig sa pangabay sa ginagasto, ginautang kag sitwasyon sang pondo nga ginagamit sang gobyerno. Samtang hindi pag-ipaydalom sa drug test ang kamagulangan nga bata nga lalaki ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla nga natakpan sa bypass operation sa tilignan nga Martes, Oktubre 11 sa Ninoy Aquino International Airport. Suno kay Philippine Drug Enforcement Agency spokesperson Derek Carion, nagpamalibad si Juanito Jose Remulla III nga magpa-drug test bilang pagsunod sa advice sa iyang abogado. Dunga pa ni Carion, hindi naman pagpiliton pa sang PIDEA si Remulla nga magpaidalom sa drug test bangod nga gilayon nga nagpamalabag ang iya mga abogado. Ini sa piyak ang tanan nga drug suspect nga madakpan sa bypass operation ang inapaidalom sa mandatory drug testing bilang kabahin sang due process. Pahayag pa ni Carion, wala sang labot ang mga resulta sang drug test sa kaso nga ginapangatubang karon ni Remulla. Naibaluan kung ipaidalom sa drug test si Remulla kag magpositibo dugang nga kaso ipasaka batok sa iya kag may dugang man nga penalidad nga pagpaidalom sa 6 kabulan nga drug rehabilitation para sa mga first time offenders. Samtang sa resolusyon ng paggawa sang Las Piñas City Prosecutor's Office, nakitaan sang probable cause ang kaso nga ipasaka batok kay Remulla, may angot sa illegal nga paghupot sa droga kag wala sang piyansa ini nga kaso. Ginpanawagan ni Senator Bong Revilla ang publiko nga hindi paghusgaran si Justice Secretary Jesus Crispin Boyeng Remulla base sa kasalanan sa iban kundi sa iya nga ikasarang kag paghimo sang iya trabaho. Nagapati si Revilla nga sa piyak sang drug case ang ginapatubang sa karon sang bata ni Remulla hindi ini magpasilabot. Suno kay Revilla, kilala niya si Remulla bilang lisente nga tao nga may isa ka tinaga rason nga masakit man bilang amay nga ang bata ang nakasala. Nagapati siya sa hambal ni Remulla nga hindi siya magpasilabot sa kaso. Para naman kay Anay Senate President Vicente Tito Soto III, ngayara na kay Remulla ang desisyon kung mag-resign ini sa posisyon. Nagapati man si Soto nga hindi na magpasilabot si Remulla sa ginapangatubang nga kaso sang subang nga bata sini nga si Juanito Jose Diaz Remulla III. Madumduman na ginaresto sa otoridad sa Martes si Juanito bangod sa ginalagar 1.3 milyones pesos nga balor sang high-grade marijuana. Formal siya ginkasuhan sang Las Piñas City Prosecutor's Office sang Biyernes bangod sa ginalagar paglapas sa Section 11 sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Nagapati naman ang isa ka mamalida nga makatugas ang dugang nga problema ang ginadso nga exemption sa mas madamo nga produkto sa 12% nga expanded value-added tax. Suno kay Albay Representative Joey Salceda, kung dugangan ang maprodukto nga hindi pagpatungan sang IVAT, magalambot sa 86.4 bilyones pesos ang madula nga income sang gobyerno. Dugang pa, kung magdako pa ang revenue loss, mapilitan ang gobyerno nga buhinan ng pondo sa serbisyong inatanyag sa publiko. Ginpahag man ni Salceda, ang ginaduso nga proposal sa Makabayan Block nga dugang nga exclusion sa EVAT o kung IVAT coverage ang makaapekto sa Conditional Cash Transfer Program, subsidies sa mga eskwelahan, pagtukod sa mga classrooms kag operation sa mga ospital. Sa baylo nga dugangan ang exempted sa buwis, nagapati si Salceda nga mas maayo kung palawigon pa ang paghatag sang pinansyal nga ayuda sa publiko.
Nagpakikita sa mga negosyante si Presidente Bongbong Marcos Jr. sa tinutuyong nga matalakay ang matika nga himuon na mapadasag ang internet services sa pungsod Pilipinas. So, si Marcos ang nakigsapol kay Converge ICT Chief Executive Officer kag President Dennis Anthony Uy, KT Corporation CEO Hyun Moku kag President Kyung Lim Yun sa Malacañang. Sa iyang Twitter post, ginapahayag ni Marcos na pinaagi sa public-private partnership mahimo sundon sa gobyerno ang programa nga ila ginapatuman. Plano ni PBBM nga gamito ng digital technology agud mapasanyog ang serbisyo sa gobyerno sa idalom sang proyekto nga BBM o kon broadband ng masa. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:35. Ang aton mga balita international, balita sa sports, showbiz, balita special kag iban pa sa pagbalik sa Action Balita Morning Edition. Kag sa aton mga ka-aksyon dira bala nga may kabudlayan sa pagpamuhin, delikado. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi na paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe Okay, sige kabi next endorse kami gina-research na ko diyo. Sige. Good morning lang kay Rochelle Tugina, no? Robilyn Abrenica. Good morning sa imo. Watching from Taguig City. Good morning man. Sa family kuno niya sa may Purok Pedring, Barangay Stefania, Bacolod City. Good morning. Miss Jinky Dialagdon. Good morning man sa imo. Dra sa may Phoenix, Arizona, hala nadula. Nadula ang mga comment. Ay, napindutan ko. Sige lang. Hindi na kay Turco Jungko, drin ako yarikta. Kay kay Migo mo Turco Jungko. Ha? Ay, Sige lang ya? Tia Kim Ating Iriman. Manuel Moratilla, good morning. Happy 23 years wedding anniversary. Gali kay Sol na Mambarnacha kag sa iya nga. Bana. Good health lang sa ila. Yes. Happy anniversary sa inyo. Kay Armando Gabang, good morning man. Kay Amay Aguilar Maghari Sordilla, good morning. Christine Menyes Villalobos, good morning. Leonor Baldiviso, good morning man. Mayo nga pagpamati. Sige. Kaya Pablito Benedicto, good morning man. Greet niya lang ang ilang president kag CEO sang PhilPower Group and Marketing Corporation. Thanks. Okay, you're welcome, Gid. Kay Miss Josephine Lacson, good morning sa iyo and happy Monday. Hello lang dira kay Mr. Rodolfo Lacson. Ari na diya si Mr. Rodolfo Lacson now. Sa New York man. Kay hilo lang dira eh. Kay gwa si Perez lang aga monitor. Okay. Sa isag sila guro cellphone. Kasi man tuya si Rodolfo, si Josephine, ari man din sa payak. Kay Jose Herson Lapinig Junio, good morning man. From LLP Building Office, tamiyaw niya lang ang Blue Guard sa likod ni San Raymond Marañon. Energy ko no. Okay.
Kag si Dennis Nuestro, good morning mandala sa imo, sir. Sa... Nawala ko bala nabasa action boy ang iban. Kinadula. Nadula? Gulpyo. Ako ganit, Di ko nakaladula nag-start man, na kay Migo Motor ko, Jungko. basta importante si Turco, ara. Yes. Adra ka na nagsugod. So before Lantabi sina... sa babaw, Dali be. lang, i-check ko lang sa piyak na kuha na. Kakalinya. Pila ka linya. Kadamo, pagali tuod. Oh. Yes, nadula gani gulpi na. Si Kwan gani, nagpadala, magali stars gani. Si Miss Jinky. Yes. Salamat, Miss Cheeks. Si happy West birthday ko no sa amiga niya kay Alma Oligon. Ay, birthday gali ni Alma. Alma Oligon, happy birthday. Happy birthday! Kag belated happy birthday man sa kaya amiga niya Mikey Montilla. Oy, mga birthday girls gali ni sila. Kada mo sa birthday sa Action Boy, birthday man ni Sir sila gani man nakita ko to ginamo. Sir Maninoy Bonilla bala? Si Kwan, si Elmer. Yes, birthday man sa akong Tito Benji Peruelo. Happy birthday. Oo. Si Milay ni Miss Georgia niya, din kaga sa Resurrection Boy, kay maapas kami ni Presidente. Ako yung kundi na ko dalon sa akong tila. Ay. Huwag ko pihoy ako, hindi ko makadto ya. Ako nga, hindi ko natulat, kaya bitahon mo ko doon sa singkang eh. Gani? Wala gida, Miss G. Sa Mascara Festival, sa highlights, may dalit siya. Dasi ba sa highlights sa Mascara Festival, Miss G, basi magpreparar ka, ari lang kami diya. Ari lang kami di. Domingo man na. Wow, Domingo man na. May lechon da, Miss G. Isang lechon paka lang. Sister-in-law ni Teresa Linakayaw, birthday man. Happy birthday kay Apple Sayapal. Apple Sayapal, happy birthday sa imo. Happy birthday. Kay Teresa Marfil Singguan. Amo na to. Okay na? Okay na to. Nalambutan gid. Nalambutan gid tanan-tanan. Ato giman to gali si Mr. Rodolfo Lacson sa Kuana sa New York. Sige, standby na kita sa aton mga balita, akong dugang nga mga balita. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:42. Kag sa detalye na balita international, nagpatigayon sang hublag protesta ang linibo ka mga tao sa Paris bangod sa paday nga pagtaas ang presyo sang balaklon kag mga produkto sang langis. Ano sambit nga hublag protesta ang kasunod sa nagluntad matapos ang pila ka semana nga protesta gikan sa mga mamumugol nga nagahingyo sang dugang nga sweldo. Ginpangunahan ni Jean-Luc Mélenchon, ang leader sang La France Insoumise, kaupod si 2022 Nobel Prize winner for Literature nga si Annie Ernaux. Nanawagan man na maini sang lapnagon nga hublag protesta sa Martes. Ginpahayag naman ni Budget Minister Gabriel Attal nga ang hublag protesta ang isa kasahi isang pagpanabutahe. Sa balita negosyo naman, magapatuman sa pagpasaka sa presyo sang gatong ang mga oil companies sa sinigang semana. Sa advisory sang Uni Oil, ginpahayag nga magalambot sa 2.60 tubtob 2.80 sa kada litro ang isaka sa presyo sang krudo, samtang 80 tubtob 90 sentimos naman sa kada litro sang gasolina. Base naman sa Mean of Platts Singapore, ang iban nga oil companies magadugang sang 2.40 tubtob 2.70 sa kada litro sang krudo, samtang 50 tubtob 80 sentimos naman sa kada litro sang gasolina. Sa pinakauli nga cumulative increase rate na naglambot na sa 15 pesos kag 65 sentimos ang kada litro sa ang ginsaka sa gasolina, 35 pesos kag 80 sentimos naman sa kada litro sang krudo, kag 26 pesos kag 75 sentimos sa kada litro sang kerosene. Kung madayon ang price adjustment, ininay kaduha kasunod nga semana sang oil price hike sa Pilipinas. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 59 pesos, Singapore dollar 41 pesos kag 39 sentimos, ang Hong Kong dollar 7 pesos kag 51 sentimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment, liwat nga ginpaiway ang concert sa Pilipinas ni Avril Lavigne. Sa ginpagawa nga pahayag sang producers nga Will Bros Live nga ginstylo na sa 2023 ang concert sang singer sa Pilipinas kag sa Hong Kong. Sunod sa campus ang Skater Boy singer nga may nagluntad sila o kung may nagluntad nga problema sa pagbiyahe kag scheduling rason sa pagdesisyon nila sa nasambit nga kanselasyon. Sa nga social media account nagpangayo naman sang pasaylo bungod sa nasambit nga kanselasyon. Ginanunsyo o kung natala na nga anunsyo sa concert producers ang ila nga sa masunod nga adlaw ang concert date sini masunod nga tuig.
Samtang sa balita sa sports, padayon nga nagapabulong ang anay NBA Hall of Famer nga si Dikembe Mutombo bangod sang brain tumor. Sunod sa NBA nga may mga doktor sa Atlanta ang nag-atipan sa anay basketballista. Nagpangay naman sang privacy ang mga paryente sini sa amo nga issue. Ang anay sentro ang naghampang sang 18 ka season sa NBA halin sa 6 ka teams. Sang 1991 sang inkuha siya sang Denver Nuggets antes nagsilo sa Atlanta Hawks. Naghampang manini sa Philadelphia 76ers, New Jersey Nets, New York Knicks kag Houston Rockets. Nakilala si Mutombo bilang pinakamaayo o kung maayo sa shot blocks kay nakuha ang Defensive Player of the Year award sang 4 ka beses sa iya karir. Sang 1997, nagpatayo din sang charity sa iya pungsod nga Democratic Republic of Congo kay nagpatindog sang 300-bed hospital para sa mga biktima sang malaria. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action boy! Happy Monday! Kay sumaka action ta. Good morning! Yes, good morning! Kagantis ang aton nga balita special action door ang aton nga amigo bla, si Mr. Jonathan Granada sang Life Extension Philippines. Kaupod naton karon nga aga no para sa kadamo sa mga pamangkot na gusto ko man ipadangat sa kay Mr. Jonathan Granada. Now, sir, good morning and welcome once again diri sa Action Radio Bacolod. Yes, Sir Boy, good morning. Good morning gid sa tanan nga mga listeners ng Action Radio Bacolod. Sir, nang Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay, kasubo, ukon kasakit. Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba di ka? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nanari-sari nga mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Lumagya ka na klase sa matay! Lumagya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya nga amon nga magulang perti kay iso hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung gusto natin? Gusto pila pa sila tanan? Sila tanan eskwela sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko pubuot nga mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sang imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Gupangita ba sila?
papa nila or mama nila? Hadlok sila, sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero, pagkatabo, na-rescue namon sila. Nagkakurog-kurog, idala namon sa police station. Nagkurog-kurog, tapos yung giwang inatsura, ang ilang ang mga bayo, do tarapo, gidya. Kaya ang amon nga magulang, pwede kay isog, hindi mo matudloan. Tapos, ay kami kabalo, nga ginahimuan kila sila sang hindi mayo. Kaya mga inosente, gidya ya, sir, kaayo ya. Pamangkuton mo, ano natabo, nga nagapiang-piang ka. Kaya nahibasan lang kuya. Kagindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagi pang losyunan, kagi pang kuan ko gidi lalawas. Ilang ano amo na agali ya gahulubag ya sir. Kaya mo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko katuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kung makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang ila? ila lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela lang sila okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lin kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ila ginahimo kung adlaw. Pero siling ko simbagi ka mo perme yung subado kay Adventist kami. Kaloyan man nga mga buot man sila. Isang primero, daway sila ka ng biskwila. Ngod nga kung tudloan mo ko sila sala. Katruma sila sa binangon, sir kalabas ang talibong ni Mano. Itanday sila liog. Isang ayawan kami. Pero Subong at least nakaamat-amat na balik. Ga-recover man sila. Tapos ilang eskwela, okay man. Ma'am, may pasalamatan ka ma'am? Abaw. Thank you gid no sa Action Radio Bacolod. Isa gid ka kalipay namon kag may naluwanon gid nga bulig ninyo no. Kung hindi pinaagi sa inyo. Why kami naka-avail sa amo sine kay hindi kami kasarang magbakal gid sir. Nabatian ko kay Action Parade sa Langas alas 4 sa kaagahon nga amo sina ang pwede nga maka-share sang mga story. Amo to nga gin naghimo kami dayon kag nag-share kami sa handuman nga maka-avail kami bisan pinaagi lang gid sa ila. Tungod sa inyo no, thank you gid. Thank you gid sa Ginoo man nga amo ang naga-provide sa inyo kag gabay nga ang pagpakamayo sang Ginoo ihatag sa inyo tungod sa kamo nagapabaya sa mga tawo nga nagakinanglan sang inyo bulig. Thank you gid sir. Damo gid nga salamat Tita Welma. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Kanto ka talaga action doors. Lun, may duty ka no? May duty. Ikaw lang anay after sa aton sa kalankalan ba? Para makuha ka sa libre nga umbrella, kag t-shirt, kag mugs. Sige. So, antes sa ato balita, Special Action Boy. Oy, 1 week na naman na nabilin Mascara Festival highlights sa Action Boy. Correct. So, mga ka-action, taga nagapangita, gapon sang tinirandera. So, ara sa may Lacson's Anchorage, sa may Barangay Alihis, Bacolod City, malapit ni sa John B. Lacson Maritime School, mga ka-action. Perfect, gini kay fully furnished na, but silingon, kompleto. Syempre, ara ng aircon, di madula
lula, ref, TV, wifi, kitchen, hot and cold shower, kag mga bedroom needs ninyo dira mga ka-aksyon. So isa siya ka unit nga may duha ka room. So very good gini siya, perfect gini siya for family and magbarkada bala or friends. So contact lang kamo kaya Miss Nieva Lacson sa 0919-870-5832. Again ha, kay Miss Nieva Lacson sa 0919-870-5832 mga ka-aksyon. Safe ini, bangod gated, kag may CCTV, of course, 24/7 nga monitor. Komportable, matinlo, kag safe. Lacson's Anchorage. Yes. Hindi lang pampamilya, pangbarkada pa. Ay, Hello? Pwerte tayo kang yung mga Okay na na? tagline ba? Okay lang Sige. Arnold Villanueva dira sa Ilombago City, morning. Kay Migo naton Leo Talaban. Good morning dira sa Manghanoy, Barangay Manghanoy. Kay Mary Joy Victorino Flores, monitor na sa Talisay City. Okay. So again, congratulations gid sa Bailes de Luces ang lakas. Yes, so congratulations ha, Bailes de Luces. Kita ko tong pero nilang ay lang street presentation bala. Atong daw nag-kuan sila nag-perform na sila before the competition. Ang ilang music in Sautan is dito sa South Korea, ang Sautan lang music, I think ang theme song bala sa province ang Negros. Amo nang ilang ginano, sa Negros bala may tubo may something amo na bala. Nami ako na mate, magaling lang balo. Sige lang imangkota si Gob sang lyrics para ano. Hindi ko sa mangkoton sa lyrics. Pakantahon ko gid si Gob para mamatian ko kung nanugid ang. Hindi la? Makantahon ta gid si Gob ya, mamatian ta. Sige. So diri kita sa aton nga balita, special action boy. Di lang mga Pinoy, mga kilalain blasang Pinoy versus sa mga American. Akadamo gid. Sa mga bagay-bagay. Actually na balita special ta ning iban sa ila, pero damo pa. Okay? Especially sa mga tawag ni sa mga jokes bala action boy or ano pa dira. So diri kita ho una, may nadamguhan nga numero. Sa American niya, mamba sila nga, relax, it's just a normal dream. It's just but a dream. Yes. Driya sa Pilipinas, itaya na karon sa alas 8 sa STL. Wala, nakadamgo ka, itaya na karon sa alas 8 na. Diba? Kayo may 3 ka-draw ang STL kadadlaw mong alas 8. Alas 11, alas 3. Alas 3, or ano pa ganyan alas 8 sa gabi na, alas 7 na. So tayo, sa alas 8, ti wala sa alas 8. Advance no? Pwerte sa alas 8, no? Di alas 8 ka taya, kay bulaod sa alas 11. Correct. Gusto. Amo na, ato niya muna ya. O di sa loto kung anom ka numero be, yung mga magdamguhan. Di tayo kas na luto Nan, correct. Di ako daw mga 10 years na guro may nadamgo ko numero, sa sumong daw Huwag Japon. Huwag Japon nagwa. Silang ba sa 20 years pa? So, next action boy, sa mga lola nga masobra na 100 years ba lang edad, or 100 years old na. Doon na imagine ko na mo. Kung sa Amerikano yan sa Amerikano yan, wow, amazing. She must have lived a healthy life. Sa Pinoy, bala ko na mo. Kuha na tong shinmil. Hindi na yabo. Hindi kayo shinmil na ako magkuhan ka. Centenarians. Dito sa Philippines, amo na, way pa siya napatay. Kaya may lahi na sila nga aswang. Way pa naguro na sa ilo ang bato. Kalain, no? Yung bato ni Darna. Way pa na sa ilo ang bato. Kita mo sa muna. Kita ko na siyang galupad-lupad, actually. Kita ko siya galupad. Kagi ko ang kita, tupad balay mo galupad-lupad, action mo. Kasi nga galupad-lupad, kaya tiraduron. Kalain, tapos nabili ng iyang Ako guro sa gagawin mo kita, kung tupad balay galupad-lupad, tiraduron. Malupad ka. Sorry naman. Maglakat sa forest bala na sa Kagulangan, Kagubatan. Kagubatan, Kagulagan. Mabal ang mga Americans siya. Wow, beautiful nature. Sa Pilipinas siya tabi. Tabi, maagi hari. Agi lang kami. Wow, wala na. Agi lang kami. Tabi, maaging hari. Agi lang kami diya. May hapon na. Tapos magpuli, naghabok ang tiil. Nalapakan mo to, guro ang kwan.
Ang hari-hari sa dundi. Para- Ikaw hari-hari ka din, matabi-tabi, maging hari. Ang hari-hari ko sa dundi, ito, lapakan mo naman to. Nan. Si Miss Jinky Delagdon, ganit ko na action boy, oo. Na-experience, naman ko na nadamgo siya ko number 3, nagwagid ko na sa high alay pa to. Sabad. Kundi So- mag-saya lang. Di sa kagaling na sa STL, kundi ang damgo, sige taya lang. Taya lang gyapon. Sige taya lang. Amo na STL bay. Never give up, ang gani. Kaya Ang mi- magwagid na Ang yung meaning sa STL, amo na bay? Ha? Ang meaning sa STL. Sige, taya lang. Ay, kalain. Na? So, next action boy, ari nagtabok sa pedestrian lane. Okay. Dito yan sa US for safety purposes nila. Dito yan sa Pilipinas, nagtabok sa sa pedestrian lane kay tungod ko mabungguan may bayad. Dito tabok ko mabungguan ta mabayaran. Yan wala dadaan. Kaya kung hindi ka sa pedestrian lane, hindi ka bayran Ang ako. buta. Kaya usually, diba, dito kaya ka sa... Di ka Kaya tabok. kung mag-jaywalking, kasi syempre sala mo pa. Ah. So dito ka sa pedestrian lane. Kaya may bayad ka mabunggo. May bayad ka mabunggo. Totoo yung pabunggo. Kala, Dapat yan, hindi mo matabok na yan for safety. Oo. Hindi kayo banda ka maagi, kayo may bayad. Kumabunggo. So, next action ko, ari pag next, pero buwas naman ang iban. So, last, pero buwas naman ang iban, may nakita nga buang. Sa US, yung mamba sila, poor crazy guy. Poor crazy guys. Sa Pilipinas, sa una, alam na sa bala. Ambot ano tabo siya. Ako- Every tamang ka alam, nagbuang. Ako na ako niya, hindi ko na kunya. Abe, sa upod nga duha. Pagkita ko buang labay, kabato na apelyido. Hindi mo siya, boy. Kilalahay ka mo gali. Ano muna siya? Pero tingnan mo maripin mo. Ay, hindi man Awa. Di, syempre, may mga... Ano mo na kay kabato, apelyido yan, may Ano mo. mo na, mamaripipi, kagi. Mamaripipi. Mamaripi. Mara? Mamiripi. Mamiripi, kagid. Naunsa man ka, oy. Amo na Diba? yan. Amo na nag-improve na siya. Correct. So, bukas naman ang iban. Sige. So, sige. Thank you, no? So, salamat gid mga ka-aksyon. Pagupod sa aton dali sa Action Balita Morning Edition. Si Bob Francia, morning dra, amigo Bob Francia. Si Miss Josephine, kung ako makita siya buang, malagyo siya kung kay basi mga asot. Oo, kaya dito dan sa New York, pagtampa to yung mga tao. To yun. Si Ridlaw na kuno si amigo ta Bob Francia. Kuno Ay, kanto di. hindi sa kakuan mais mo kay kasako siya ito sa LTO sa kuan sa sa Ibi Magalona. Pero ting sako damo sa lubrahon lang, damo ka paperworks, damo mga kuan. Sana Morning manda kay amigo ta Ruben Tampos, yes, ano? kay Sir Neil Abordaje. Morning Okay. time. Inyo ipamatiyan natin mga balita sa Action Balita Morning Edition. Standby na sa Action Hotline, Direksyon Art Tayhupon. Ang inyong news team, Action Dorel Cabato. Correction Boydran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Life Extension Vitamin D3.